nanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:26. Balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, badat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, badat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Huwebes. Ika-11 na kita sa bulan sang Pebrero 2021. Magainop na naman kita, tubdob kita sa taglalaw na 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. While nga iban sila nagapanyaga ng iba nakatapos ng iban nagahimos pa, no? Sige, samtang nagapahunay-hunay kita sa sininga udto.
Ang iba niya marosako-sako pa kay may yara pa sang obligasyon. Pero tandaan ta kung sagwa lang kita sa aton sining puluyan, hindi gid magkalipat nga may yara face mask, facial kita nga dala kag kalakip man social distancing. No? Amo man lang importante ang aton sining himuon kung yara kita sagwa sa aton sining puluyan. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sa Bacolod sa mga kapurukan kag kabarangayan? Kalakip man mga kaaksyon sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon. Sa oriental side, kamusta kamuya mga kaaksyon namon sa Kanginandra, Oxlang? Kag sa bugos nga Region 6, mag-ainop danay kita mga kaaksyon, dala na mga balita sa aton sining mga aksyon reporters, mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod, plus ang aton sining mga local and national issues, dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sang aksyon BBB? Sa Kapitolyo Provincial manginkaw pod ta si Aksyon Marlon Hinovia. Ini may kang tanan sa gobyerno provinsyal magapatigayon sang information campaign angot sa pagpangbakuna kontra COVID-19. Samtang sa Bacolod City Government Center nga balita ni Aksyon R. Tayhopon, COMELEC o Commission on Election magapatuman sang panibagong scheduled sang registration umpisa Pebrero 15. Samtang sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa, Police Station 8 ginakumbinser pa ang Iloy sang napatay nga si Angelica Montalvo sa pag-execute sa affidavit agod nga mapasaka ang kasong murder batok sa persona nga nagpatay sa biktima. Wala pa sa gyapon san open ang magwa sini ati laban-laban ti dapat ang Iloy gid dapat ang ma-execute ni sang affidavit. Kay ti human na gidman ang investigation sa mga kapulisan tamo. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office nga balita ni Aksyon na Brian Morden, delivery boy suspitsado sa robbery hold-up sa isa ka delivery van sa syudad sa San Carlos. Kag lalaki ginlabo sa La Carlota, Pilason. Samtang sa balita sa patrol, mag-report live dira sa Aksyon Alvin Graba sa mga kauturan ta dira sa Hermelinda Homes, Barangay Mansilingan, matapos nga nagareklamo kay patindugan kuno cell site ang ila sining nga lugar. Sinong mayor Cutter naman sining cell site nga ini nga ipatindog daya sa sulod sang subdivision nga ina ay na ano nga sitwasyon paano na lang yung mga residente na ay hindi amo ha. Samtang sa mga balita out of town, igabalita man ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Escalante, 3 ka mga persona nga nagkaladakpan sa illegal gambling ginpasakaan na sang kaso. Samtang sa Banwa naman sang Lakasiliana ay gabalita ni Aksyon Percival Villamor. Ini may kantanan sa 57 anyos nga lalaki nga may kaso sa paglapas ang RA 9287, arestado matapos ginserbiyan sang warrant of arrest. Sa aton sini mga balita nasyonal naman sa News Center, gabalita ni Aksyon Eden Abuso, proper handling sang COVID-19 vaccine ginapanomdom ni Senator Bongo sa mga cold storage facilities.
kag pagpatuman sang price freeze sa karne sang baboy kag manok. Hindi nagakaigo para malikawan ang food inflation. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa dili ginamang madugay sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, kag ilabi na diri sa Region 6 sa syudad sa Bacolod kag lakip na sa probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Mulig. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:35 na nga oras, 11:35 na mga kaaksyon. Sige, sa way pa magkaplastar sang palanyagahon pag amat-amat na. No? Kay tig-irigma na. Sige, daligid lang ha. Mahinang kalaban eh. Sa mga kaaksyon tangayara na sa Facebook Live nga nagatutok na diri sa aton sining pagpangalagad, i-like lihog kag i-share ang aton sining programa. Kay dugay-dugay pang tirahon ta na ang mga nag-share kag nag-like sa aton sining program plus ang inyo sining mga mensahe. Sa mga kaaksyon tangayara sa Facebook page sang Aksyon no Radyo Bacolod kag sa aton sining website sa www.aksyonoradyobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers naton by Aksyon no Radyo Bacolod nga naga-monitor na sa aton sining pagpangalaga. Sige, daligid lang ha. Kay yari ng resulta ho sang first draw sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw sang Huwebes, ika-11 na sa bulan sang Pebrero tuig 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 1 kag 4, liwat 1 and 4. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Mulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balitang ito ay... Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Ayos, sige, daligid lang ha, kay lambadahon to na yan mga nag-like sa aton sining program, mga kaaksyon. No? Daligid lang ha, kay tirahon to ni dugay-dugay sa mga kaaksyon tang nagpamati sa sining udto. No? Ayos, okay, daligid lang kay plastar tanay. No?
parang manginmayong inyo sining nga pagsulod, no? Sa mga nag-likes kang nag-share, unahon ta ini, no? May lang nga pamati kay Rofi Libran dra sa area sang barangay Talok sa syudad sang Bago, no? Sige kay likes kita una. Parang matira na to, no? Dali lang kay daw kahinay sang sulod eh. Dali gid lang ha. Sa standbyan ay mga kaakson sa mga ay hindi naman ni amo ni naglain man ni man. Sige, dali gid lang kay kahina sa ngaton sining pagsulod, no? Kinanglan mauna ta likes kita kag mag-share man sa aton sining programa para ayos na ayos sige, dali gid lang ha kay parang matigayon ta. Sige, ayos sa mga nag-share 21 kabilog kay Jocelyn Libon Dispoho, Virgo September, Rofi Libran, kay Leonilin Lariosa, Joel Trinidad, Jimenez Almulanida, no? Almulanida. Kay dali gid lang ha kay sino pa ni? Dali gid lang kay parang makwento ni kay Nini Mariter Lorente ne may lang nga pagpamati kay Mari Celeste Mendoza Valderrama may lang nga pagpamati Maricoy, no? Kay Christine Minies Villalobos, kay John Recicio, and likewise mga kaakson sa iban pa naton nga mga kaakson. Kay paring Renly Marter, may lang nga pagpamati man, no? Okay, dara sa Banwasang Valladolid, no? Leonilin Lariosa, Cadiz City Group ni siya. Leonilin Lariosa, may lang nga pagpamati kay Joval Trinidad, Jimenez Almulanida, kay Kanja Magnolia, no? May lang nga pagpamati kay Grofi Libran. Ayos. Sa mga nag-likes naman, dali gid lang ha. Kay matamaton talang ni mahinang kalaban eh. Sa mga nag-likes kay Lilibet Ninya, Jocelyn Libon Dispoho, kay Gian Recicio, Jennifer Delihero Sierra, no? Kay Botsoy, kay Alex Montesas, Milin Sulaybar Tungkwa Maricoy, may lang nga pagpamati, no? Kay Maris Milin Sulaybar Tungkwa, kay Edgar Pilayo, and Beth Kiatson, no? May lang nga pagpamati. And Bia Jonathan, kay Mama Janet da, may lang nga pagpamati. Leonilin Lariosa, kay Ching Sangrador, Liberty Beniti Nobaldo, and Teresa Pasaporte Memorando, no? May lang nga pag-monitor man. And Jana Costa, Isabel Mapunda, Dudski Antonio Ligaspi Villarosa Jr., and Gians Durana Laurelia, Arlene Jocades, kay Idmar Kilitar, kay Kanja Magnolia, Jimenez Almulanadila, na basa tanan ni, kay Imbong Kagawad Imbong Jocampo, Madam Virginia San Antonio Olpenda, and Jobal Trinidad. Sa kay Arabic, hindi ko ni maintindihan, no? Jeneline Huerba, Albert Espadero, G.R. Mondeya Patricio, likewise kay Trecia Vargas, Probilino Marquino, kay Manjo Arnijo, Rochelle Torbela, may lang nga pagpamati kay Rochelle Torbela, no? Kay Lilian Tadina, Robilin Aguarin, and Dos Kidos, may lang nga pagpamati man. Then C1, Erwin Gonzales, kay Mikmik Florindo Palma, Rosan Hiponia, Janet Abilio Nedar, no? Victor Tanato, Danilo Obaldo, kay Jose Yerson Lapinig Junio, no? Kay Cram Yeled, Perwilo Julia, Gary Agtoto, kay Cory Bidaha, and Atia Kim Eriman. May lang nga pagpamati sa inyo dra, no? Sige, daligid lang mga kaakson, standby yan ay matagtapila ka mga commercials, balikan ko lang kamo dugay-dugay.
Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:46 ang aton oras, 11:46 na mga kaaksyon. Sige. O galiyon tang pagtumar sang DTX 500 ka Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:46 ang aton oras. Katuan tanay nga balita gikan sa News Center pod na kay Aksyon Eden Abuso. Ini may kang tanan sa proper handling sang COVID-19 vaccine ginpanumdum ni Senator Bongo sa mga cold storage facilities, no? Kag pagpatuman sang price freeze sa karne kag sa karne sang baboy kag manok hindi nagakaigo para malikawan ang food inflation. No? Kalakip man ang pinakalites nga COVID-19 diri sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, labi na diri sa Region 6, syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radyo News Center Report. Aksyon Radyo News Center Report. Yari ang countdown na sa mga balita gikan sa News Center pod na kay Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden, mayungod to. Mayong Action Rex, kag sa tanan sininaton nga mga kaaksyon para na sa aton nga balita national, ginapasiguro yan ni Senator Christopher Lawrence Bongo sa cold storage